komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, sa ato nagapangunang nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, gobyerno probinsyal magapangbakuna sa adlaw nga Sabado kag Domingo. Mga negosyante magabulig nga maengganyo ang mga trabahante nga magpabakuna. Sa balita nasyonal, mandatory inspection sa PMVIC suspendido sa gihapon. Paghatag sang subsidiya sa mga driver ginatunan sang kamera. Sa balita international, eksperimento sa mga surgeon sa New York sa ginbutang gene-edited kidneys ang baboy sa brain-dead nga pasyente nangin madinalagon. Sa balita sports, sa TNT, magatingwa karon nga perdiho na Magnolia sa Game 2 karon sa gabi. Balita entertainment, KZ Tandingan nag-release na sa international niya nga kanta. Samtang sa balita special, aton pag-istorya ng mga tips para mapusla ng mga nagamit na nga tea bags. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, October 22, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 3 kay nasang kagahon ang low pressure area ang nakita nin sa 525 kilometros na sidlangan sang Giwan, Eastern Samar. Ang Intertropical Convergence Zone na nag-apekto karon sa Palawan, Visayas kag Mindanao. Ang Western Visayas lakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod mangin magalumo ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguo bangod sa northeasterly wind flow kag localized thunderstorms. Mahinay tutog kasarangan nga huyop sang hangin gikan namin na sidlangan padulong namin na nakatundan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tutog kasarangan ng pagdapya sang balud. Samtang ang adlaw nagbutlag las 5:33 kaina, magatunod naman las 5:24 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius, tubtob sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning na liwat sa aton nga mga ka-aksyon and welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning, Aksyon Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa aton nga mga ka-aksyon, good morning sa liwat. Kag medyo maulanon ang panahon naton sumong kay may ara kita nga LPA. Kag may duwa ka weather system nga naga-apekto karon sa aton sini lakat sang panahon. Muna nga buong agad rin sa Bacolod doon, bugulpi lang doon, nagbuo ang ulan. Sini nga mga tinakna, no? Kita ka gina, buo sa ulan? Yes,
Pag ako kay kagina, kay kagabi, actually, wala ako kabatsyag nga nagulan. Pag ako nagkabat, uy, nagulan kay kagabi. Oo, pero kaya napagkakad ko di wala, wala, pero Wala man. subong gabubo siya. Nagabubo naman. Oh, so Sige, medyo sige. Halong gid sa mga ma-travel, mga Yes, so okay madanlog ang dalan, halong gid especially ko nang imo nga gumabulog na. Yes. Kinanglan mo na siya sa islan. Kay gamo mo na siya. Gawa mo na ng Ay na sa ay. So, delikado in action, boy. Yes, It will cause accident. Good morning dira kay Ana Sinoro, medyo maulanon man sa siyudad sa La Carlota. Sa kay Bia Jonathan, good morning kuno sa imo Kumari Dorel. Good morning. Kag kay Josel Ariana Lasio, listening from Linaon, Kawayan. Kay Athea Kim Eriman, Fernandez Eric, no? Dira sa aton nga mga ka-aksyon sa may barangay Bata. Good morning dira sa inyo. Halong-halong man kay maulanon ang panahon. Kag dira sa aton nga mga ka-aksyon sa Burgos Public Market. Good morning dira sa inyo. Kag sa Libertad Public Market, of course, no? Yes. Action boy, good morning lang kay Sir Owen Torres. Sa akin naga-greet gid siya sa aton sang morning. Yes, may aga dira sa imo, amigo Owen. Sa Kinubaan. Good O morning. kanay makalagaw to sa Fukuda Matsi, ready na gito mo? Bore, di ka na gid. You Ang can go. Fukuda Matsi bla, ready na Fukuda gid Matsi, ya. sabi ko ikaw. Saan na to makapamasyar man? Masupot-supot anay ah. Bah! Grabe. Masupot-supot. Dija. Oh, kaya ito kamahal sa gasolina. No, kamahal sa action boy, no? oo. Wala na lang ko yagan. Iga pa car wash, Ako na lang nagmato-mato Ikaw car na lang? wash. Ay. Kay dugang pa sa balayran. Ang ibayad mo yung gasolina mo na. Oo, Correct? correct. Oo. Oo. Ako niya wala na karwas ah. Kung ang car wash sa lakyan mo, mabasa na. Madanaw nang ginaagyan mo ay. Amo na nga kung mag-ulan ganito, kung nagwaya kay para nga Para maliguan. maliguan Ang sa. laway pa, kaya nag-car wash ko gapon, pagka buwa ko ginasa aga, ay nag-ulan. Gali. Kaya Diba? rin siya? Dito ka laway lang kasi syempre bago car wash, tapos nag-ulan. Okay. Sa kay Pretty Mahilom dira, good morning man sa imo. Kay Erlinda Heroy Imalay. Kag kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning man kay Melchor Melos. Dira sa kay Kagawad Melchor Baroka Rumbines, good morning gid sa imo, no? Sa kay nalipat ko kay na sa mga birthday ngin pa greet kay na di may nagakwandi kay na mo may naman. Oo, kalipat ko. Sige lang. Si Ma'am Van Mayo is still watching. Kag si Maria Teresa Linaha Kayaw. Kay Ercel Flor. Kag kay Rochelle Evangelista. Good morning man dara sa imo sa May Lizares. Yes. Sa kay Real Gomez. Pa-shout out sa pamilya niya kuno sa barangay Abuanan, Bago City. Ang Alila family, kay shout out man sa kay idol niya Aksyon Dorel. Sige, good nagapa-shout morning. out halin sa kay Relly Gomez ang Sikatuna, Bohol. Ay, Bohol. Isa man sa akon nga mga travel ano ganito pa na ang imo lang ka plano, mo lang ka kantuan, no? Dream travel sa Philippines. So, subong action boy, ginauna ko alay ang mga Philippines ko na lang naanay kay suporta sa aton nga tourism action boy. Standby! Standby na sa mga balita lokal.
edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, magapatigayon sa pagbakuna kontra COVID-19 ang gobyerno probinsyal sa adlaw nga Sabado kag Domingo. Suno kay Provincial Interagency Task Force Action Officer Attorney Fernando Diaz II, iyan ang aging pangabay si Provincial Health Officer Dr. Ernal Tumimbang nga asikasuhon ang mga plano kag hibaluon kung diin nga lugar pwede patigayunon. Suno kay Diaz na bayaran ako na nakita nila nga madamo sa mga tao nga retener sila puluyan kung Sabado kag Domingo bangod kalabanan sa mahini ang wala sa trabaho. Tubtob sa Oktubre 19 nga datos, may 377,318 na ka mga negrosanon ang nabakunahan kontra COVID-19 o kung 21% sa na-target nga 1,825,370 nga populasyon. Una dirigin bahag ni Governor Bong Lacson nga kung makabakuna ang probinsya sang 300,000 ka vaccine doses kada bulan, posible na nga malambot ang herd immunity sa Pebrero tuig 2022. Ginpahayag ni Frank Carbon, tagpamuno sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry nga nagatanyag na sila sa bulig kung paano maengganyo ang matrabahante nga wala sa employer nga magpabakuna kontra COVID-19. Suno kay Carbon, sa mga private business sector, luyag Manila nga makaistorya kag mag-isa ang Department of Labor and Employment kay National Interagency Task Force akong makadihon sa tikang nga maengganyo mga empleyado nga magpabakuna bangod tubtob karon hindi pwede piliton o kung himuon mandatory ang pagpabakuna. Palayag pa ni Carbon kung hindi mabakunahan ang 50 to 70% sa populasyon, posible nga matapos pa ang nanapulo katuig antes maka-fully recover ang ekonomiya sang Pilipinas. Provide that the days na they're down that we cannot earn or bring food on the table, kinanglan at least sa gudon mo sila. Most likely, that's the same thing siguro nga grabing visitancy ang aton nga mga tawag ka wala employer, diba? The marginalized ones, no? Kabahin sa pagpahayag ni Frank Carbon. Wala na sa problema sa backlog ang extraction team sa Bacolod base man sa datos ni Executive Assistant kag CDRMO Cluster Head Joe Marie Vargas. Suno kay Vargas, halos ang tanan nga managpositibo sa COVID-19 nga mga pasyente ang ilan na nga nadala sa pasilidad sa syudad. Duwa pa ni Vargas, mayara naman sa pila ka mga individual nga gintugutan na lamang nga mag-quarantine sa ilatag sa kamapuluyan ilabi na ang mga asymptomatic. Dako man ang pagpasalamat ni Vargas nga sa piyak sang masakong ang trabaho sa iyang mga personal, nagapabilin nga nangin maayo ay sini nga mga health conditions. Padayon, yung inahingyo ni Mayor Bing Lerdia ang bulig sa mga punong barangay, labi na ang dalagko ng mga lugar nga muman ang mayaras ng madamo kaso ng COVID-19. Suno kay Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Gles Gonzales, sa ilagin patigayon nga Zoom meeting upo ng alkalde, luyag sini nga mas pasanyugon pa sa ang ilahanay ang pagpatigayon sa kampanya sa vaccination program kag implementasyon sa minimum health protocol. Sa pihak nga bahin, ginkalipay man ni Gonzales ang pagnubo sa kaso ng COVID-19 sa barangay Takuling, nga ilan na record sa kada adlaw sa diin yara na lamang sa single digit. Ginklaro naman ni Atty. Alan Sacramento, ang Chief sang Regional Operation Division sang LTO-6 nga required ang mga lightweight vehicles sa registration nga magpaidalom sa Private Motor Vehicle Inspection System o kung PMVIC kung mayara na ini sa lugar kag kung ginapatuman naman ang bago ang sistema sang ahensya nga Land Transportation Management System. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahig ni Sacramento, kung LTMS ready naman ang lugar kag wala sang PMVIC o kung may PMVIC kag wala sang LTMS, pwede makapadulong ang mga vehicle owners sa Private Emission Testing Center kag dugang ang visual inspection sang LTO. Suno kay Sacramento, bangod nga mayara na sang PMVIC sa Bacolod kag LTMS ready ang LTO Bacolod District Office, ila lamang pagabatunon para sa renewal ang mga salakyan nga nag-agi sa PMVIC. Duwa pa ni Sacramento, exempted naman sa PMVIC ang mga tricycle kaya mga dalag kong salakyan nga may 4,501 ka kilograms pasaka nga gross weight. Tuyo sang papatuman sang PMVIC nga ma-check ang roadworthiness sa salakyan kag nagakomply sa Clean Air Act. Doon po sa mga LTO offices na LTMS ready at meron pong PMBIC doon sa area, required po kayong dumaan ng PMBIC kung doon po kayo magpaparegister doon sa LTO office na may LTMS. Ang kabahin sa pahayag ni Attorney Alan Sacramento.
Tub-tub 340 kumasalakyan kag motorsiklo makomodar sa nga Private Motor Vehicle Inspection Center kon PMVIC sa Reclamation Area Syudad sang Bacolod. Sa interview sa Aksyon firing line ginpahayag ni PMVIC General Manager John Christian Pestanyo, naga-operate sila umpisa alas 7 sang aga tub-tub alas 6 sang gabi. Suno kay Pestanyo sa kada oras sarang nila ma-inspect ang 14 kumasalakyan kag 20 motor kon 340 kumasalakyan tub-tub alas 6 sang gabi. Ginpahayag ni Pestanyo nga ang alas 7 sang aga nga schedule ang ila ginareserba sa mga walk-in bawod mga vehicle owners nga gikan sa ibang lugar ang temprano pa nagaabot. Ang PMVIC ang bukas sa mga walk-ins o kon online appointment paagi sa ila FB page. So, we batch per hour. So, kada oras, makaprocess kita 14 ka salakyan, ka 20 ka motor. Oh, so, with that number, pila na siya? 14 and 20, that's 34. And we perform 10 batches a day. Bahin sa pagpahayag ni PMVIC General Manager John Christian Pestanyo. Mandatory inspection sa PMVIC suspendido sa gihapon suno sa LTO. Samtang paghatag sang subsidiya sa mga driver. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibun Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Ate, sige doon nga problema ang atong FB. Daw nga. Oo.
Doga plano lang silang isla ng halan daw nagasunggod ang FB. Hindi ba daw isla nila ang halan? Gani ko no. Ano to ko nang ilis nila? Why ko balo. Basta isla nila ang halan sa Facebook, no? Hindi na galing. Facebook ang tawag. Basta Facebook na. Or Facebook. Basta bookfish naman. Bookface. The Verge. Sure ka, James, nga The Verge. Kay doon nabalaan ko. Anong The Birds man? The Birds? Ako na Ang ibulo sa Pispes? Facebook. Oo. Pispes? Ay, hindi. Ano man? Lane eh. The Wala ka Birds. ba? Amo na entry mo? Ha? Amo na entry mo sa buong adlaw. Ano na siya? Doang nag-report man to ang The Verge. Kaya doon nabasa ko namang do ka, Facebook is planning to change their name. Tapos may, ano tawag sana? Dash? Dash, no? Dash The Verge. Sabi ko The Verge ang iilis. Galing kayo doang nag-report man to? Ang ngalan The Verge? Ang nag-report sa gurong The Birds. Oo, The Verge ang nag-report. Hindi ang The Verge ang iilis sa Facebook. Amo na pag-intindi ko ha. Ano ang spelling ng The Birds na V-E-R-G-E? V-E? Abi ko na yung mula The Birds. Kasi The Zuckerberg ba? Wow. The Birds. The Birds. The Zuckerberg. Oo. Nakalaisang The Zuckerberg. Oo. Facebook eh. Kaya daw kakuan ko na daw ka negative na kuno sang sang Facebook eh. Tungod bala sang mga kuan bala mga gina-post bala nga mga comments, mga politika, mga muna daw ka negative na bala. Daw nahimo ng Facebook daw purveyors sang fake news bala. Ang mga fake news kadamo dala sa nagaguluwa, no? So daw isla nila ngalan. Ang pamangkot da kung mag-ilis ka ngalan, would that change the sang mga content sinadra? Depende. Kung may Base sila, kung may mga remove sila. may kuan sila siguro, may ipatuman sila nga mga guidelines, policies nga para nga mahagan-hagan ang mga Mas stricto. Oo, mas mahagan-hagan nibla ining mga paggamit sang Facebook nga daw purveyor na iya sang fake news. Actually, Blackson Boy, okay, gid lang Facebook sa nagagamit ginayabi. Gani. Nagagamit gina sa tao, ginakanugol man kay damo gani comment to nga kaya di ba na-report to nga ang Facebook madula na gidya. Yan ba paano nila niya mga OFW nga ga-contact sila family through Facebook. Kaya di ba daan subong ya ka mag-video call ka madup danay man ka maduwa. Amo naman na makapadula sang kahidlaw. Correct. So ang Facebook gamiton ta sa tarong. Okay? Isla na nga ning alan. The Facebook na yun. Para peace ang tanan. Correct? Facebook na. Hindi na Facebook, Facebook. Correct. Good morning dara kay Maria Kog. Natamayan niya kuno si ang mother-in-law nga si Merlinda Diaz Ko. Always gid ga pamati. Okay. Sa kay Marcel Mati, Alex Fuentes kag Pilton Lipura. Enrique Caballo Subaldo Jr. may agaman Homal Lumena. Kay Maria Teresa Hofilenia, kag kay Ana Sinoro of course, Antonio Cervantes sa Ketchikan, Alaska. Ay, grabe nga niya no, Ketchikan, Alaska. A blessed morning man sa imo kay Milagros Cesar Alit sang Barangay 39. Good morning, Kagawad. Yes. Kay Kagawad Ems Aboso. Good morning, man. Yes, isa pa kay Kagawad. Good Isa pa morning. kagawad, Sa Kagawad, good monitor. Di panawag sa ako niya, good morning, kuno Councilor Aksyon Boy Duran. Ay, Siling ko lain. depende pa kung may ara nga mapasubstitute sa akon. Hasta pa man November 15 mo. Ang ganin. Base bla may isa da ka nag-file bla pagkakonsihal, kag daw natanaw niya daw ay man sa sang tsansa nga magdaog. Banda na basin na feel niya bla. Oo. Kagang balo niya ko nga ikaw bla substitute bla. Nan. Te mag-go ka. Oo kung may mapasubstitute. Ate, sige. Okay wala problema. Hindi kaya. Tawon ta na. Hindi kaya. Hindi tani kay syempre, why na kami di upod. Subuan kami na iya. Kay isa po ay kakaparistro eh. Oo man. Gari man no? Yung paristro ako nang ginotok sila pala ako na yan. No? Dapat ya sakripisyuhan mo gina para Bo maristro ka. sakripisyuhan. Kaya para you can exercise your right to vote. Right to suffrage. Sige. Manang ginispikar ko sa kay Renz. Gatinamad ng paristro tungkol sa nga kwan maling kundi.
Nang langgid, you should be part of history. Yes. You should be part of the system. So, parehistro ka gid, ha? Nagparehistro gid eh. Sige. Very good, very good. Standby na kita mga kaaksyon sa aton mga balita national. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:32, detalye na sang mga balita national. Nagapabilin nga suspendido ang mandatory inspection sang motor vehicle sa private motor vehicle inspection centers nga una ginmando sang Department of Transportation. Ginpahayag ni LTO Chief Edgar Galvante, ang mga PMVICs ang wala ginmanduan nga mag-untat sa ilang operasyon kag ang mga nagpariya sa salakyan ang may opsyon nga ipaidalom sa test para sa roadworthiness kag pag-comply sa Clean Air Act sa PMVIC o kung sa pribado nga emission testing center. Ini ang pagklaro ni Galvante matapos ang statement ni Senator Grace Poe nga nakabato niya opisina sang impormasyon nga pila ka mga PMVIC sa pila ka probinsya ang nagbalik na sa mandatory motor vehicle inspections bisan nga may standing suspension order sa DOTR. Tinalikdan ng Agosto sa nagmando si Transportation Secretary Arthur Tugade sa tanan nga regional offices ng LTO nga suspendihon ang mandatory inspection sa mga PMVICs. Nanindugan ng Malacanang nga kinahanglan ng lahi para mangin requirement ng COVID-19 vaccination sa mga empleyado. Sura kay Pala spokesman Harry Roque, kinahanglan sang lahi agod dumilian ang pag-hire sang non-vaccinated nga mga tao. Ang palayag ni Roque ang wala nagasanto sa statement na Czar o kon vaccine czar Carlito Galvez Jr. kag Labor Secretary Silvestre Bello III angod sa pagbakuna sa mga empleyado. Sura kay Galvez sa mga kompanya ang ginadilian ang pagkuha sa mga wala mabakunahan ang hindi makabig nga diskriminasyon. Sura kay Roque, ginapaabot nga mapadasig ang vaccination bawod wala sang problema sa supply sang bakuna. Giingklaro naman ni Labor Undersecretary Ana Dione nga ginadilian nga terminate ang empleyado kung hindi magpapakuna kontra COVID-19 ang rason. Sa laging handa briefing, ginpahing ni Dione, ang unvaccinated nga bilang basihan sa pagkakasa trabaho ang makabig nga diskriminasyon. Apang una naging pahayag ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga mayara na sang legal basis sa mga employer sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 3 nga i-require ang empleyado nga magpabakuna. Gin-cite ni Bello ang resolution sang National IATF angot sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 3.
Suno pa kay Bello, pwede man i-hold ang sweldo sa mga empleyado bangod sa paglapas ng IATF resolution. Antes nagwa ang IATF resolution, ginpahag ni Bello nga makabig nga illegal ang no vaccine, no work, kag no vaccine, no pay policy. Gintawag sa Department of Foreign Affairs ang igtalupangod sa China may kantanan sa mga ginahimo sa sulod sa teritoryo sa Pilipinas. Sa statement ginpahayag sa DFA nga ginaprotesta sa gobyerno ang report nga harassment sa mga Chinese sa Philippine vessels kalakip na ang unlawful issuance sa masobra 200 ka radio challenges pagpahuni sa siruin samtang magapatigayon sa patrolya sa baybayon nga sakop sang Pilipinas. Sura ka DFA o konsuno sa DFA pagpamahog sa kalinong katawhay kag seguridad sa South China Sea ang ginahimo sa Chinese subong mantuhay ini sa ila obligasyon sa idalom sa international law. Wala na mensyonar kung saan natabo ang insidente. Suportado naman sa PNP ang case build-up sang DOJ batok sa mga police officers nga imbolbado sa kamatayon sang 52 nga konektado sa drug war sa pungsod. Suno kay PNP spokesperson Colonel Roderick Augustus Alba, ang kapulisan ang nagapalambot sang bugos nga suporta kag kooperasyon sa DOJ. Ginpaatag ni Alba, ang bulig sang PNP amo ang paghatag sang tanan nga datos kag impormasyon nga kinahanglanon. Nagapangabay man ang PNP sa mga testigo sa sining nga mga kaso nga magpalapit sa otoridad para mapasabat ang imbolbado nga kapulisan. Samtang ginakilala naman ni PNP Chief Guillermo Eleazar ang sakripisyo sa kapulisan kag accomplishment sa kampanya kontra droga. Nagpanumdum ang PNP Chief sa tanan nga pulis nga istrikto kag sundon ang operational procedures. Ginakonsidera sa House Committee on Transportation ang paghatag sang subsidiya sa mga driver bukod sa sunod-sunod nga oil price hike. Sunod kay Samar 1st District Representative Edgar Mary Sarmiento, ilan na ini nga natalakay upod ang nagkarainlang ahensya sa gobyerno kag transport group sa isa ka closed-door executive session sa Miyerkules. Dugang pa sa opisyal na saad sa Section 82 sa Republic Act 10963 o kon Tax Reform for Acceleration and Inclusion o kon train nga pwede buligan sa gobyerno ang mga driver nga apektado sa paday nga pagsaka sa presyo sang petrolyo. Sunod pa kay Sarmiento ang paghatag sang subsidiya sa mga driver ang natabo sa tong 2018 kag 2019. Ang atong dugang nga mga balita sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kagandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar. Okay. Nakika problema. May ko sa nga. Kunya sila. Kay Betty Santero, good morning dira. Ikaw yan ang Action Doors. Okay, good morning man kay Jocelyn Song Comedia. Good morning sa imo, miss. Kay Miss Jinky, good morning liwat. Rhea May Ladio, good morning man. Kay Christine Menyes Villalobos, good morning. Kay Manang Christy Caripol Javier Tanatan, good morning. Good morning man kay Mama and Papa, nag-monitor sila via Facebook Live. Mama Nene and Papa Doms, good morning, stay safe, kamudra sa Davao. And see you soon. Okay, good morning man kay Leo Talaban sang La Castellana. And kay, di na to ganun ako ni-greet kay naman.
Hindi ko na makita. Ay, belated happy birthday gali kay Tita Diana Jana Fernandez Jocampo. Ay, nag-birthday siya. Belated happy birthday, Tita. Sa birthday, ha? Sa kagapon, balamong? Kagapon. 21? Oh, yes. 20. Oh, kagapon. Happy birthday, Diana Fernandez. Yes. So, kay Pangga R. Arihinyo, good morning. Sa 19, gali mag-loss action Brian, gali birthday man to ni Action Bernie. Nagdungan sila. Dungan sila kaya kita mo isa ka okay. picture da sa kugan do siya na da. Wala ako makita. Hindi na ba sa? 19 man? Oo. Gala. Wala ko mayo katulog dungan gali So, sa belated happy birthday man kay Aksyon na Bernie Villacana. So, kabay pa nga sa imo pila na sa? Pila na sa ganing man? 12, charot. Kabay pa nga makita mo na ang para sa imo. Wah! Grabe nga, ano masiya ba nga? Husto? Husto na. Kaya para maumpawan na siya kag maulian. Magamba sa akong tang amigo kuya nga si Bernie niya. Kung makita na kuya pre, una kayo diyan makaibalo ya. Ikaw yun dahil pabalon ko. Kung nga ako magasto. Kalay. Nano nga ginaano yung makatutani gina-prioritize. Gauna makabalo. Ay. Hindi ka na madugayan makakita ka ginasan para sa imo pari Bernie no? Jocelyn Song Comedia ng Agaman. Kay Homa Lumena of course. Kay classmate ko da Edwin Escopel. Kag kay Maria Luisa Luing Melos, good morning. Jinky de Lagdon, still watching. Kag Christine Minies Villalobos, good morning man. Kay Lorna Diligencia. Kag kay Martin Aliling. Risa May Ladio, may agaman sa imo, no? Kag remind Asa mo pa mascot ha, dito gani man. Remia Garcia, good morning man. Remind ko kung on air nga greetings sa akon nablo sa kay Katrina Duran Candazo, happy 18th birthday. Okay, sige. Later. Basi malipat ko bala. Kag kung malipat ko magtamyaw, so basi malipat ako magkadto. Ay, muna. Remind niya kay i-chat ka na ya. Mamba siya tito, din ka na. Kung hindi kang gin makakadto, ipadala lang diya. Kala, ipadala lang diya. Bala, hindi ka mag-abot, basta ihatag mo maabot lang. Ay, kala. Tawag pa sa nagligal kasi sa akon niya, tito, ikaw lang tani, may MC sa akon, dibulin ko dahil. Pangita da sa mga edad-edad nyo, hindi na ko diya pagpa-intra ha sa akon, hindi na nakarelate ang imo nga mga guest da sa akon karon. Yes, kasi malay gayan niya kapasang hindi amo. Kita da sa nga mga edad-edad mo lang nga maka-LOMC dara. Kailan man ayang ilang. Kaya nakita na siya. Of course, akadamo na sa mga talented nga mga kaedad, mga barkada. Very good. Kaya kung ako na da karon niya, basi masubuan ka mo bala. Basi imbis nga dibu, basi pang golden nga birthday. Pang golden nga birthday. Malang na akong pang golden nga birthday, lain ko mga pang golden wedding anniversary. Ay kalain. Sa una, mo mga MC mo ko na sa mga dibu na. Pero sa una, piya Yung edad namon sa dibu, balay hindi man maglayo. Butanta 18 sa ako, harap lang ko sa mga 29, 30. Ate, pwede pa na yan. Hindi pa na yan. Ikaw gani, kita mo pag dibu mo, ay na kuya nag-intraya kay siling ko daw ka layo na doon. Muna, pag-debut. Ano ni kaya ato ni Facebook nito gani man. Daw hindi ko ka intindi kung ano ang yang Facebook na do. Sige lang kay may ilis na sila ngalan nila ya do. Pati kita do ilisan. Do ilisan. Wala ban nga mga social media platform nga kuno no? Facebook lang gid. Nga do ang Facebook do mahimo mo gid tanan-tanan ya mong ang iban nga mga social media option board. Do mga post ka lang may limitations. Ganun kita mo dito sa kuno sa iban nga sa ila to ni Jinky o Miss Jinky.
Kalain ko na sa signal sa Facebook dito sa aton, ng program. Actually, diri na siguro sa aton to kan sa iban sa gwa guro, hindi gid may signal no. Sige lang Hindi man. May problema. Si Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:45. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:46. Kag sa detalye, Balita International gintawag nga scientific breakthrough ang madilagaw nga experiment sa mga surgeons sa New York sa natakod nila ang kidney halin sa genetically altered nga baboy sa brain dead nga human patient kadto kiban ang normal nga pag-function sang organ. Madugay na ginatutukan sa mga research ang pag-address sa kakulang sa kidney nga ginagamit sa pag-transplant. Isa sa mga paagi sa mga scientist ang paggamit sa kidney sang baboy pero gin-alter ang gene sang baboy agud nga makakas ang alpha-gal o kung ang sugar sa pig cells sa hindi mabaton sang lawas ng tao. Sa naglikan nga bulan, ginhimo sang team ni Dr. Robert Montgomery sa NYU Langone Health ang experiment matapos nga nagpahanugot ang pamilya sang brain dead nga babae nga pasyente. Gintakod sa mga surgeons ang kidney sang gene-altered nga baboy sa dako nga blood vessels sa gwa sang lawas ang pasyente kag ila ginobserbahan sang duha ka adlaw. Sa US, masobra 90,000 ka matawo nagahulat sang kidney transplant kag 12 nagakapatay kada adlaw bangod wala sang organ donor. Ang kidney nga gintakod sa human patient ang halin sa baboy nga gindumalahan sa kompanya nga Revivicor nga subsidiary sang United Therapeutics. December 2020 sang ginaprobahan sang US Food and Drug Administration ang alteration sa mga baboy sang Revivicor nga safe para sa human food consumption kag bulong. Pero gina-require sang FDA ang developers nga magsumiter sang dugang nga paperworks antes mapanugutan ang pag-transplant sang kidneys ng baboy sa tao. Ang bangko o kung ang Bank of Philippine Islands naka-post din isang net income nga 17.5 billion pesos alin sang Enero to Setyembre. May pagsakay ni sang 1.8% sa amuman nga period kumpara sa liga tuig bago ni sang manubo nga provision para sa bad loans. Ang ini nga bangko nagpahayag sa stock exchange nga ang total revenue para sa siyam ka bulan nga period nagnubo ini sang 6% sa 71.6 billion pesos. Ang net interest income ang mas manubo man sang 5.6% nga yara lamang sa 51.2 billion pesos. Sa foreign currency exchange rate ang US dollar 50 pesos kag 26 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 30 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 46 centimos. Kag sa ato nga Balita Entertainment, gin-release na ni KZ Tandingan ang pinakauna sini nga international single. Sa sulod sang siyam katuig, finally na-release niya ang kanta nga 11:59. Sunod sa singer nga matapos ang iya kadalagan sa X Factor sa dong 2012, ginhandom na niya nga magpagwa sa international song. Handom man niya nga irepresentar ang Pilipinas sa world stage of music. Himo ni Grammy nominated Lugo Gonzalez ang kanta nga naglabot pa sa ang pila ka tuig antes ini matapos. Dugang pa sini nga ang kanta ang angot sa duha ka nagapilanggaanay kag sa ila nga kapalaran. Sa balita sa sports, ang TNT Tropa magatingwa para sa 2-0 advantage batok sa Magnolia, pambansang Manok hot shots sa pag-inkwentro ko sa duha ka team sa Game 2 sa 2021 PBA Philippine Cup Finals. Ang game, ang hampang natala na alas 6 sa gabi sa dinan tropang Giga head coach Chat Reyes nagalaom sang dugang pagiging improvement sa iyas nga mga players pagkatapos ng isla ang nagdaog 87-70 sa Game 1 sa tong Miyerkules. Si Chat Reyes nagpahayag nga ilis ni focus amo nga mas ma-improve ang ilang game plan sa opensiba kag depensa. Samtang inisla mga tinghua
nga makangkon ang All-Filipino title nga katapusan gindaog sang franchise sang 2013. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Yes. Boy, good morning! Good morning! Sa ating mga action, Ato na. happy Friday! Kag liw ko bisang aton nga sap abe, sap Okay. pamaskwa. Sa imong mahiwagang kamay, Aksyon Dorel, liw ko anay kon tanawa dira ko sinaton winner. Karon nga aga sa aton nga sap pamaskwa. Good morning anay kay LC Lapinoso, Junabel Valiente sa Purok Pine Tree, Zone 6. Kay Lisa kag Jerry Arhel, Sharon kag Junar Calderon sa Purok Sawmill 2, Barangay Bata. Kag dira sa Purok Marapara 1, Joel Lumantas, Danilo Valiente, Josely Serbado, Ana Marisa Barredo, kag Elida Masagda. Good morning dira sa inyo. Kag salamat kid sa inyo padayon nga pamati diri sa Aksyon Radio Bacolod, na? Kag sa kay sinablos ko bala nga pinakagwapa subong adlaw kay iya nga 18th birthday. Happy birthday kay Katrina Duran Candazo, no? 18th birthday karon nga adlaw. Happy birthday inday. Kag stay as sweet as you are, no? Kay ikaw gid ang pinakagwapa subong adlaw kay imo birthday, no? Hindi na napag-agawon ni Disime kag ni Nikki kag ni Lance. Imo ang corona subong adlaw. Happy birthday. O sige, okay na kita. Action Almar. Sige lang, ang aton lang nga intro sa aton nga sap pamaskwa. Sap pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words na sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat kid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Yes, mga ka-aksyon, happy Christmas! Bisan malayo pang Pasko at ibalo naman kita. Kita diri sa... Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Aksyon Radyo Number 1! Okay, yes, mga ka-aksyon, happy Christmas! Bisan malayo pang Pasko at ibalo naman kamo kita diri sa Pilipinas. Kita iya ang nasyon nga may pinakamalawig nga Christmas celebration, no? Longest Christmas celebration is in the Philippines, no? So, sige, gina-contact pa ang atong si possible winner sa aton nga sap pamaskwa karon nga aga. Good morning na kay Gina Sulgon, kay Rodel Vasquez, kay Joshua Christopher Velas, Richard Derequito, daw kabudlay man asang atong sitwasyon naman. Buliligi nyo na, dibe? Ang aton bala nga mga nag-submit diri sang entries, paliog man ang inyo nga mga cellphone bala nga gin-submit diri. Ang cellphone bala nga nang makakuan makamubla dayon bala makasabat kamo or magaring bala. Iban abi kay pagsiling mga pagtawag mo muna cannot be reached. Iban no, hindi busy, iban busy siguro, I don't know, no? Pero anyway, natinguan naton subong no, nga maka-contact kita sa aton nga possible winner sa pamaskwa na no nga kadamo sa dapat guro na na siling ko gid nga before antes kinanglan ara na sa nakaplastar, no? Kay parang hindi ta mag-usik sa tiyempo. Anyway, ari na nga aton sini nga possible winner. Hello, good morning. Good morning, sir. Morning. Good morning, sino ni? Dito sa Bakal Sudan sa Tigahan. Ha?
Gabakal ko sudan sa tindahan. Arakas na tindahan? Di ka nga tindahan? Good morning. Good morning, sir. Good morning. Nang pwede ka na nang makaplastar bla mayo bla parang gano ka bakal sudan? Dali lang iplastar ko ano mayo. Plastar na mayo bla kay parang Hello. Plastar ko lang mayo. Sige sir maintindihan ta man kay tiga bakal sa sudan mo. Again sir, okay na? Okay na, batiya mo na ko? Daw lain din, no? Okay na siguro. Okay na, batiya mo na ko? Daw medyo gasuan lang. Unan off. Gaunan off siya? Okay. Si Mr. Rostom na mukatkat, no? Mr. Rostom na mukatkat? Oo, Rostom na mukatkat. 71 years old ka na gali, sir? Oo, sir. Taga Purok, Malipayon, Barangay, Sagwa, Banwa. Tisibong ara ka sa tindahan. Oo. Nagpanindahan ka? Okay. Bakal sudan. Bakal sudan, no? Di ka nga tindahan sa Banwa sa Dulid? So, sa Sagwa, Banwa? Oo. Sige. Di ikaw atong nga winner sumong sa atong nga sa pamaskwa, nagdaog ka 500 pesos, no? So, congratulations. Sir Rustom, hulaton mo lang dira ang text sa imo ha, hindi ka nito, hulaton mo na yung text ang remittance center, kag ang text ang istasyon ha, para nga amantis ka mag-claim sa imo nga premyo ha. Basi siguro ipadala na karon, basi buwas ara na basi karon ara na, no? Depende karon basi ara na ipadala karon ha. Okay, salamat. So congratulations gid ha, congratulations sa Mr. Rostom na mukatkat. Salamat sir, salamat sige, congratulations kag padayon na nga, padayon, sige. Amo to Aksyon Doors, 71 years old, si Mr. Rostom na mukatkat, congratulations. Congratulations! Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Okay, sige Aksyon Doors, kailangan na gurong imong balita espesyal. Sige, wala Pwede ka. sa Nobyembre na lang ha? Pwede, bisan Disyembre pa. Sa Monday na lang, Action Boy. Monday, Good morning lang kay Miss Cory Vidaha. Kayo Yes. nag-message, siya ba lang nga pasensya, gidlo siya kano ka-monitor sa live. Pero sa Transistor Radio, tiya kano ka-monitor siya. Okay, very naguba ko ng ilang Wi-Fi. Ila siya Wi-Fi, kaya siya sa uma. sorry. Sige, good morning lang sa mo, Miss Cory Vidaha. Siling ni Lucrecia Bugnaw niya. Ang sipi ko always ready ni pero wala pa akong tawagan. Sige sa lang Barangay Felisa, okay, ginagabot naman na di mami, no? Wala man na binamon, ginapili. Kay Jenmar Tagle, kag sa pamilya Tagle dira sa Barangay Palaka, Valladolid. Kay Chris Caripol Javier Tanatan, good morning man sa imo dira, no? Diba si karon Action Boy, swertehon siya sa sa Action BBB or Action Reports sige after pa ni mama, notification. sige. Kaya may schedule man karon sila. Okay. Sige. Kay muna nga amo gani na nga ato ni natawagan no. Actually, ato antes naton to na contact si Migo Tarostom. Pila pang in contact tab lang hindi makontak. Oo, nga wala ka sabat. Sayang sa 500 pesos. Sabat ka lang tani, may 500 ka na. Galing isa may rason mo na mo nga may dapat gid nga magdaog mo. May rason correct. Everything happens for a reason. Kumbaga. Yes, very good Action Dorel. That's a new policy in life. Palisin. Gabi na. Okay? Sige. Alang-ala na kita mag-action sa atong panahon na atong balita special sa upod kay Action Dorel. Monday na lang. Yes, Action Monday din na po lang. sila. Manayay, no? Standby na sa Action Hotline. Direction Art Hupon. Ang inyo naman din ang news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.
sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!